Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka man nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kaso sang dengue sa Western Visayas naglabot na sa 10,000. Mga pamatanon ginaabisuan nga hindi pagdakpo ng mga damang. 8,000 ka mga puno sa marijuana na diskubrihan. 14 ka mga baboy nga wala sang dokumento na intercept sa Escalante City. 6th District Board Member Macho Alonso magapapili bilang mayor sang Kabangkalan. Kag sa Good Vibes, isa ka barangay sa Negros naga-celebrate sang Marang Festival sa kadamuon sang Marang sa ilang lugar. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, %90% sa mga brownout tugas ang mga sanga nga nagatandog sa linya sang kuryente suno sa Negros Power. Nagapaday ng pagpanghawan sa Negros Power sa mga linya sang kuryente nga may mga sanga sang kahoy nga nagatapik gani may mga brownout. Suno pa sa Negros Power, ang mga sanga sang kahoy nga nagatandog sa mga linya sang kuryente ang nagaresulta sa ang pag-disconnect sa mga feeder breakers bilang proteksyon sa bilog nga distribution system. Mano-mano nga ginapangita sa line teams ang lugar kung sa diin ang pagtapik sa sanga sang kuryente kag nagalawig ini sang inoras bangod sa kalabaon sa mga feeder lines. Ginatapa sa mga sanga antes nga i-reconnect ang feeder breaker kag agud sigurado nga hindi na matabuliwat apang temporaryo lang ini nga solusyon. Nag-umpisa ang transition sa Seneco pagkato sa Negros Power sa nagligid nga Agosto 1 bilang preparasyon sa naghihilapit nga pag-take over sa masunod nga bulan. Kung formal na nga maka-take over ang Negros Power, plano nila nga pahamtang sa automatic circuit reclosers ang 43 tanan sa mga feeder lines. Bayluhan ini sang bag-o nga kable nga may putos, butangan sang load break switches, kag sectionalizing cutouts, agud mangin permanente na ang solusyon sa vegetation kag malikawan ang malawig liwat kag liwat-liwat nga brownouts. Sa number 9, Mayor Albi Benitez nagbando sa kapulisan nga mas pabaskugon pa ang monitoring kag seguridad samtang nagahilapit ang Mascara Festival. Kapin sa 3.7 million pesos ang balor sa ginasuspetsuhan shabu nga na-recover sang kapulisan sa separado nga anti-drug operation sa Barangay Tangub kag Singkang Airport sa Bacolod sang weekend. Nagagwa sa pagpangusisa sang pamunuan sa Bacolod City Police Office nga ang supply sing illegal nga droga ang mahimo ginhanda para sa nagahilapit nga Mascara Festival. Dungan sini ang asod-asod nga kaso ng pagpangawat sa syudad. Gani ginmanduan ni Mayor Albi Benitez si BCPO Director Colonel Joresti Coronica nga pabaskugon pa ang monitoring kagang seguridad batok sa nagaluntad nga kriminalidad, ilabi na ang pagbantay sa mga pangayaw nga nagapasulod sa illegal nga droga. Sa pagsapol sa alkalde kag kay Coronica, nakasugta ng pagdala sang 20 tubtub 50,000 pesos nga reward money sa mga individual nga makabulig sa pagsulbar sa nagaluntad nga krimen sa syudad. Sa number 8, random drug testing sa mga government employees ang ginahanda sa Bacolod LGU. Naga-coordinate na ang katapos ng City Anti-Drug Abuse Council sa DOH Regional Office para sa mga test kits nga gamiton sa natalana nga random drug testing sa mga empleyado sa Bacolod LGU. Sunod kay kada coordinator retired Police General Primitivo Tabohara, ginahulat na lamang nila ang pagtalana sang pondo para sa mga test kits nga gamiton antes matapos ang tuig. Sa gin-issue nga Executive Order No. 42 ni Mayor Albi Benitez angot sa pag-establish kag pagpatuman sa drug-free workplace program, ginakinahanglan ang mandatory drug testing sa tanan nga mga job applicants sa city government. Nalakip sa diri ang pagpatuman sa random drug testing sa mga empleyado kabahin sa pagpatuman sa mga pagsulundan sa idalom sa Republic Act 9165 kag Civil Service Commission. Sa nagligad lang at tuig, may 53 tanan ka mga personnel kadam diri job order
Kadamaan diri job order workers gikan sa Bitaw kag Poso ang nagpositibo sa random drug testing. Wala pa kami ka-final meeting kung ano nga bulan i-implement ang random drug test. Hindi lang sa POSO, sir, tanan nga government employees. Yes, in all departments. Sige nga tuwing mera. Hopefully, maka-release ang budget para sa natin. Sa number 7, $8,000 ka mga puno sa marijuana na diskubrihan sa Bayawan City sa Negros Oriental. Ginabulubanta nga nagabalor sa 1.6 million pesos ang mga napanggabot nga 8,000 ka mga puno sa marijuana sa Sitio Santol, Barangay Manduaw, Bayawan City, Negros Oriental, sang Bayawan City Police Station sang Sabado sang gabi. Sa report sang PNP, ilagin siling nga magaserbe lang kuntani sang warrant of arrest sa amo nga barangay ang mga pulis sa matabuan nga ilan na labyan kag ginusisa. Bangod sang kalayoon sa lugar, giliw niya pangsunog ang mga tanom. Nagkuha lang sila sa mga samples para sa examination kag chemical analysis. Ginausisa pa sang PNP kung sino ang tag-iya sang amo nga mga puno. Sa number 6, bangkay isang lalaki nga nasapwan sa Bredco Port Kaina, posible bangkay isang lalaki nga mayara sang diferensya sa paminsaron suno sa PNP. Wala sa gihapon makilala na sapwan nga persona sa may baybayon sa Bredco Port sa Bacolod, sakop sang barangay. Suno sa kay pulis sa Major L ang station commander sa nga Bacolod City Police Station 1, ginapatihan nga may diferensya sa pamensaro ng biktima kag pangayaw lang sa lugar. Suno pa sa pulis nga ila ginalantaw nga posible residente sang Banwa ang asang binalbagan ang mga persona kag nagpadulong sa Bacolod kag nalabot sa lugar kung sa diin siya nasapwan. Dugang pa ni Bonilla nga pagkalumos ang ginhalinan sa kamatayon sa biktima. Mga nagapanagat ang nakasapo sa bangkay kag may pilas ini sa ulo. Padayon pang investigasyon sa PNP. Sa number 5, Traffic Violation Adjudication Committee ang gintukod agud nga mapaiway ang ginaligar kaso sa mga pagpangabuso sa mga traffic enforcers sa Bacolod. Yari ang report. Sang nagligad lang nga bulan, 4 ka mga traffic enforcers ang ginkakasbangod sa mga reklamo angot sa questionable nga pag-issue sa traffic violation sa mga motorista. Ang 4 kabahin sa 8 ka mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office nga ginreklamo sa isa ka katapos ng transport organization nga nang-impound sa modernized jeepney units. Natungod man sa nagasaka nga kadamuon sa reklamo sang pila ka mga traffic violators, gintukod ni Mayor Albi Benitez ang Traffic Adjudication Committee nga mong magausisa kag magahatag rekomendasyon sa mga reklamo batok sa bitaw. Due process sa mga complaints lodged sa aton ng mga officers, officials. Ang City Legal Office amo magapamuno sa komitiba kaupod ang katapos ng Bacolod Traffic Authority Council. Sa karon si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. amo man ang gintalana officer in charge sang Bitaw, samtang on leave si Bitaw Head Patrick Lacson. May 14 man kaanay traffic personnel nga ginsaylo anay sa Public Order and Safety Office ang ginbalik na sa Bitaw. Suno kay Poso Head Retired Police General Primitivo Tabuhara, may 6 kabulan nga nagserbe sa Poso ang 14 ka mga traffic personnel na tungod sa mga derogatory reports. May mga derogatory reports lang, pero subject for validation pa. So, at the same time, pa naman sila sa POSO for orientation. So nag-request ang Bitaw, si Sir Teng, nga ibalik sila sa sa Bitaw. Actually, ako ang nag-recommend na ibalik na sila. May mga edad naman sila, sir, nang ibalik na pa sila sa dalan. Siguro, actually may recommendation ako sa kay Atty. Teng as OIC. Nga ang iban na gamiton nila supervisors, iban sa office work. Sini nga si Mana, magapaidalom sa orientation seminar ang mga job order casual sa gintalana nga maging enforcers sa Bitaw. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Sa number 4, 6th District Board Member Valentino Miguel Macho Alonso tuyo nga magpapili bilang alkalde sa syudad sang Cabancalan.
Sa interview sa media kay board member Alonso kay Inis ng Aga, iya ginsiling nga damlag pa iya na nga napahayag nga luyag niya magpapili bilang alkalde sang Kabankalan. Iya ginsiling nga iya naman ini natalakay kay anay Mayor Isidro Zayco nga ginbalita man nga mahimo nga magpapili bilang alkalde sang syudad sa 2025 elections. Hindi pa luyag ni Alonso nga mapatpat ang tanan, labi na nga mayara sang dapat man talakayon sa partido. Katapos ang United Negros Alliance kasubong man Nationalist People's Coalition si Alonso. Si Zayco naman katapos ang Love Negros kag NPC. Ginsiling kahapon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA nga hindi pa sila makatugda sa matabo sa Kabankalan pending sa final decision sang kaupod nila sa partido. Ginsiling man kay ina ni Governor Eugenio Jose Lacson nga katapos ang Love Negros nga ginahulat pa nila ang final decision man. Natalana pa nga magsapol ang Love Negros para sa plano sa 2025 suno kay Lacson. It's a three-cornered fight. Will it not be? Well, it could be 4 or it could be 5. It's a free world. Damo na nga pwede. May iban man nag-express desire to run. At the end of the day, mabalaan mo ng actual na kung by October 1. Onega, A member lot of ka, no? Yes. So, how will Onega... And, Well, amo na kanya, there's a lot of things to be discussed in the party level. Okay, so I don't want to preempt or anything else. Hindi ba? Hindi ka uncalled for man ang ma-preempt ko sila. But I have expressed my desire to run. In Kabankalan, we will wait until finally they will decide on who is running. Why pa ka-decide si Zayco? Have you heard him make a pronouncement? O wala pa naman? Sa number 3, mga ambulant vendor sa kilid sa Bacolod Economic Highway ang handa nga tagaan atensyon sang syudad sa tiyon nga opisyal na nga mabuksan ang dalan. Naging atraksyon karon ang mga ambulant vendor sa kilid sa Bacolod Economic Highway sa Barangay Kabug nga ginakadtuan sa mga bumalakal ilabi na kon gabi. Wala pa sa nakita nga problema si Mayor Albi Benitez bahin sa ila pag-operate sa lugar samtang wala pa opisyal nga nabuksan sang DPWH ang alagyan. Pero nakahanda siya nga taganin ni atensyon kung mayara sang mga reklamo. Hindi balipod nga masami. Ginagamit nga parkingan ang kilid sang dalan kag nagalaksam na sang alagyan ang mga vendors. Sa Agosto 14, magasapol ang katapos ang Local Market Committee upod sa mga ambulant vendors sa tuyo nga ma-regulate ang ila pagbaligya sa lugar. Sa number 2, may 14 ka mga baboy nga wala sa nagkaigo nga papeles ang na-intercept kahapon sa syudad sang Escalante. Sunod kay Arceline Cordova, ang head ng livestock section ng City Agriculture Office ng Escalante City, nga ang mga baboy nakitaan sa Burden Beach Resort sa Barangay Rizal kahapon mga alas 8 sang aga. Gin-unload gikan sa pump boat ang mga baboy kag ginkarga sa canter kag na-intercept sa mga tanod sa dalan. Ginsiling sa mga ginusisa nga gikan sa Molocabog sa Sagay City ang mga baboy, pero sunod kay Cordova, sila nagaduda sini labi na nga wala man sa papeles ang natungdan nga mga baboy. Pathag ni Cordova, bangod sang kakulang sa dokumento, hindi pwede mapasulod ang shipment sang baboy labi na nga nagapabilin ang ban sang probinsya sa pagsulod sang baboy gikan sa mga areas nga infected sang African swine fever. Ginpabalik sa pump boat ang mga baboy, pero sunod kay Cordova, may report sila nga nabaton nga liwat na intercept ang shipment sa Calatrava. Ginkumpirma ini ni Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana kag iya ginsiling nga gin-confiscate ang shipment sa Calatrava. Padayon nga hugot ang pagbantay sa mga puerto karon kasubuman sa mga boundaries kasunod sa bag-o nga kaso sang ASF sa Valencia sa Negros Oriental. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Gobernador nagapanawagan sa mga barangay officials nga i-discourage ang mga pamatanon sa pagpanakop sang damang ilabi na sa tunga sang panyempo karon kag sa tunga man sa nagasaka nga kaso sang dengue.
Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, mahimo nga magdumdum ang kadamaan nga magamay lang nga bagay. Pero dapat mahangpan sang tanan nga ang mga damang kabahin sa mga natural deterrents sa lamok. Sa report sang DOH Western Visayas, 10,188 na ang report nga kaso sang dengue humalin sang Enero tubtob Agosto 3. 114% ini nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong at iyon sang 2023. Nagapanguna ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 3,914 ka kaso kag nagasunod ang Negros Occidental nga may 1,584 cases. Pareho sila nga may 6 ka dengue-related deaths. Suno kay Lacson, hindi na bago ang kaso ng dengue sa kada tuig. Kag ang nagapanguna nga pamaagi nga matap na ini ang matinlo nga palibot. This may sound funny, no? But it's also the season for especially the youngster collecting spiders. And we all know these spiders are actually a deterrent to mosquitoes. No? So I'm calling on the barangay officials to discourage their youth from gathering these spiders and to allow the spiders to live, and because it is a fact that they also target mosquitoes. It may sound very trivial, but somehow it does help. Now, how to deal with dengue? Again, this is not a new case. No, we do experience years of very high rates of dengue, so we should know already. What do they always say? Clean your environment. Sa Good Vibes, isa ka barangay sa Negros ang nag-celebrate sa Marang Festival bangod sa kadamuon sa Marang sa ilang nga lugar. Aton tultulon ini sa report ni Romeo Subaldo. Bulan na sang Agosto, nagapaninghamot na ang marang sa sininga barangay. Kay man, sa halos kada bangga, may mga puno sang marang. Ini ang barangay Colonia Divina sa Sagay City. Sa kadamuon sang marang nga makit-an diri, ang mga luto nga marang ginapanagtag na lang. Ato 15, ari pulo, ari 5, ari 3, ari libre. Ni kay balo ka mo bala nga nagdamo ang marang sa sininga barangay bangod sa mga kabog o kunbats? Ano nagdamo ang marang? Sa mga liso. Sa mga liso man nagkalin nga ginlapta sa mga tao. Man ang mga farmers liso para ano. Pero nakuha bulig sa mga kabog. Damo dapat sir. Siya ang napanapta. Oh. Nga mo nang kanawang kabangga, may makita ko may mga marang. Tungkol sa mga kabog. Ang iban sir ginatanong gitman. Sa dalan man o kung sa Virgin Forest nga ginatawag diri sa barangay, may mga puno sang marang. May mga manugsaka sang puno, kag syempre, may mga manugsaluman sang marang. Nagadagsa ang nagapangompra sang marang sa sininga barangay. Kung weekend, nagaidas ang mga karo nga may karga nga mga marang. May mga nagahulat nga mga negosyante nga manugkumpra kag ibaligya ini. Kag, sininga September 9 kag 10, iga-celebrate ang Marang Festival sa barangay bilang pagsaulog sa bugay nga ginhatag sa ila nga amo ang marang. Barbs, hindi lang nung kung may ara kasi gintanong may anihon ka, may panghatag ka man. Tigmarang gidya subong no? Kag syempre, good news na para sa mga marang lovers. Pareha same mo, Barbs. Kagamayad ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapos sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.